Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulog ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian naman kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. 30 ka mga illegal structure sa sulod sa Negros Northern Natural Park. Ginpautat ang construction kag operation. Taxi driver nga naghikap sa paas ang pasahero, ginkasuhan na. 4.3 million pesos kabalor sa shabu para kuntan sa Mascara Festival na recover sa bypass operation sa Bacolod City. Pulis nga ginreklamo sa tunga ng gastigo sa iya empleyado, liwat nga ginreklamo sa pagpangastigo sa taxi driver. Kag sa good vibes na una nga Mascara Festival sa Panaad, ginapreparahan na. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, isugid kay Mayor ang problema sa basura. Ini ang ginlunsar sa Benitez Administration subong nga adlaw para direkta nga ma-report sang pumuluyo kung may problema sa basura sa ila nga lugar. May report si Romeo Subaldo. Agaw atensyon ang ini nga mga sinako nga basura nga ginbilin sa higad sang dalan sa Purok-Paho, Barangay Takuling sa Bacolod City. Istorya sa mga residente sa lugar, kahapon wala pa sang may nagatumpok nga basura dira sang aga na lang nagtuhaw. Posible ginbilin lang sa lugar sang hindi man taga-ila. Kay man kung may mag-abot kuno nga basurero, amo man ang pagpagwa nila sang ilang nga mga basura. May nagkabilin na nada. Sino kabilin? Ambot, hindi na mabalaan. Kaya sang abi kung pres ni aga, why na da basura, makuha nila. Pagkagabi na may ara ng damo, gabi ginabutang. Pabutangan ginada nga wala, hindi na pabutangan basura. Okay. Na da, ang problema na da, oh. Miyerkules kag Sabado ang hakutay sa basura sa ilang nga lugar, kag masami, wala man sa problema kung basurero ang paghahambalan. Pagkahibalo nila nga ginlunsar ang Citizen Basura Watch, nalipay sila. Kaulag nila nga madakpan kung sino man ang nagawigit sa basura sa ilang nga lugar. Sa may Circumferential Road naman, parte na sa Barangay Montevista, layo pa. Makita na ang nagatumpok nga mga basura sa higad sang Taytay. Istorya sa residente sa Purok Riverside sa Montevista nga si Florentino Bacaro Jr. Adlaw-adlaw nga may naghahakot sa basura sa higad sang Taytay. Isa lang kadlaw nga hindi makuha, nagatinumpok na dason ang basura kag kung may makalabay pagigaiban, diri man ginaupod ang ilang nga basura. Duha na kaadlaw ini kuno nga wala mahakot, pero para sa iya, hindi na kinahanglan pa nga ipadangat sa mayor ang ini nga problema. Dapat kuno sa level pa lang sa purok o kung sa barangay, may ginahimo na nga aksyon. Sila mismo nga opisyal sa mga barangay, sila yung maglagtaw kung ano mga problema. Kaya wag karon nga kung mag-direct kay mayor, nagagawa nga ginaguba ko sila. Dapat nila niya probakuan ng aksyonan, butangan ni nila karatula no oras na ibutan na basura para i-agyon sa truck. Ito yung kung paggustuhan mo na dugay-dugay, pati iban nga mga barangay, dali na naboy, kanya siya, tugali. Ginabi-abi niya man ang tikang ginhimo sa alkalde. Kaina, ginlunsar ang Citizen Basura Watch kung saan pwede irekta sa mga pumuluyo sa Bacolod ang problema sa basura, pinaagi sa pag-click sa link o kung sa QR code. Pangabay pagid sa mga pumuluyo nga kuntani, mabalik ang music nga gina-play sa mga dump truck para mabatian na layo pa kag makapreparar na nga daan ang mga residente sang ila nga mga basura. Sa number 9, Kongreso ginapaabot nga magapasar sa hagna sa bulan sa Oktubre nga magapospone sa barangay kag SK elections. Sunod sa kay 3rd District Congressman Francisco Benitez, may mapospone ang barangay kag sangguniang kabataan election sa Disyembre kag itala na ini sa May 2023 o kung sa May 2024. Ginapaabot ni Benitez nga sa Oktubre o kung Nobyembre, madesisyon na sa lower house ang iga-adopt kag igapasar nga bill angot sa postponement sa piniliay sa mga barangay. Sa piyak sang delay, nagalaom ang kongresista nga masugdan ang committee hearing sa Kongreso agud matigayon ang postponement antes ang bulan sang Disyembre. Number 5 election. Tiklan na by early October or early November mapasar na. Ang problema lang subong budget season so tanawon ta. Sa number 8, nagdangat na sa 229 ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental sa August 14 nga report sa Provincial Incident Management Team. Pero health capacity utilization rate padayon nga manubo.
Sa report ng PIMT, 34 ang na-report ng new cases ng COVID-19. May isa naman nga gin-report COVID-related death. Sunod kay Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer, ang mga na-record nga COVID death ginapasiguro nga may nagakaigo nga dokumento. Yara naman sa 40.74% ang health capacity utilization rate sa August 14 nga report sa Negros Occidental. Samtang ang syudad ng Bago kag Talisay ang may pinakamataas sa karon nga active cases nga gin-report. Tig 33. Suno kay Tumimbang, ilang nga ginapatud kung ano ang nagatuga sa pagsaka sang kaso. Ayhan bangod sang proximity sini sa highly urbanized city o kung local transmission mismo. 76.92% sa target mabakunahan naman sa probinsya ang fully vaccinated. Nga nang saka ang ato nga cases, particularly sa Talisay kag sa Bago. I don't know kung why kumatrack lang ang Bacolod City. There might be gasaka din man ang cases but ang pamangkot, where are they getting their cases? It might be from the adjacent cities nga highly urbanized, or it might be nga dira gid man sila may local transmission. Sa number 7, sa Banwasang Kawayan, isa ka convenience store gin-hold up. Matapos sa mga kaso sang hold up sa mga ahente, isa ka convenience store naman ang biktima sang hold up sang Sabado sang kaagahon sa barangay poblasyon sa Banwasang Kawayan. Sa investigasyon sa PNP, giliw na lang ang nagsulod sa 7-Eleven yung convenience store ang duha ka mga persona nga naka-mask kag ilang gitayaan sang armas ang cashier kag nagdeklarar sang hold up. 20,000 pesos nga cash ang nakuha sa mga sospek. May CCTV footage nga nakuha ang PNP kag padayon pa sa karon ang ilang investigasyon para matumod ang mga suspetsado. Sa number 6, nagpadulong na sa National Bureau of Investigation ang tag-iya sa mga establishmento nga ginrentahan sa mga iligal nga nagapataya sang STL sa Banwa sang Binalbagan kag Sipalay City. Suno kay Abner Kanyal, ang tag-iya sang kwarto nga ginrentahan sa Binalbagan, nagtransaksyon sa iya ang isa nga ginkilala lamang nga Lizel gikan sa Escalante. Ang tatlo naman nga ginkilala bilang Cookie, Nonoy kag Val amo ang nagrenta sa iya sang lugar sa tiga 100 pesos kada isa sa ila sa kada adlaw. Pero kayang ilang kutiho suno kay Kanyal, wala sang tatak sang PCSO, nagduda siya, rason nga iya sila ginpaunt at renta. Agosto 9, ginpahalin niya sila matapos ang 4 ka adlaw nga renta. Agosto 10, nag-raid kuntani ang NBI, pero wala na ang mga subject. Nagpasalig naman sa kooperasyon si Kanyal. Nagpadulong man sa NBI ang tag-iya sang lugar sa Sipalay. Suno kay NBI Chief Renwa Baldovino, tuyo nila nga pasakaan kaso ang mga tag-iya. Pareho sila nga ginatudlo nga grupo nga ginasiling yara sa likod sang amo nga illegal nga panahor suno sa NBI. Sa karon padayon pa ang pagpatod sang financier kag operators ang illegal nga pagpataya sang STL. Lain naman nga grupo ang yara sa likod sa operations sa outlet sa Libertad sa Bacolod. Sino ang ilagid nga main branch? Wala kay way man ko nag-interest pala sa ang kwan kay siyempre nga ako niya nga livelihood mo. Livelihood pala. Kaya wala na ako livelihood lang. Saan nagkanto ka di sa NBI? Subong anong hambal sa imo sang ano ni? Inigin may mga clarificatory sa questioning lang si Sir Sakon. Kay siyempre medyo dapat man liability ko as owner mo, balay ko mo. May idea tayo kung sino for this persons behind. Hindi naman natin sila pwedeng pangalanan unless meron tayong matibay na ebidensya laban sa kanila. Si Palay na mayari. The same is true with si Palay. Ganun din ang ginagawa namin. Oo. Si Palay and Binalbagan. Isa lang tinuturo? Isa lang ba yung financier? Yeah, may sinasabi silang group. May group of persons na involved dito sa illegal operation. Sa number 5, pulis nga ginreklamo sadto sa nga empleyado sa pagpangastigo karon. Liwat na naman ang ginareklamo man sa pagpangastigo sa isa na naman ka taxi driver.
Buwat na naman kinreklamo sa PNP si Police Staff Sergeant Ferdy Viñas matapos iniginarigar ng astigo sa isa ka taxi driver sa tubang sa iyang siningalitsunan sa Dalan Araneta sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod sa nagligad nga semana. Sunod sa Police Station 8, nakapark ang salakyan ni Viñas sang ini ang maisulan sang taxi driver. Mangayo lang kunta ni isang pasensya ang driver nga PWD suno sa pulis apang iya inigilayon nga ginpatupan sang kamot. Ginpahayag naman ni NOCPO spokesperson Lieutenant Judices Catalogo nga naglapot na sa ilaig talupangod ang natabo ang kagbase sa ilang pagpangusisa, ginpalapot naman sa tagreklamo sa Internal Affairs Services sa Provincial PNP ang ginhimo ni Viñas. Sa karon ongoing man ang admin case bato kay Viñas nga damlag pa ginreklamo sang iatawo sa eleksyonan bangod man sa pagpangastigo. Gitinguan sa Digicast Negros nga makuha ang bahin sa pulis ugaling wala siya malabot, wala man ang NOCPO sang iya contact number. Sa number 4, isa ka investigation ang patigayunon sa Sugar Order number 4 angot sa kuntani tuyo nga pag-import sa 300,000 metric tons sa nga kalamay ang patigayunon. Ini ang ginduso sa briefing nga ginsakdag sa SRA Sugar Order number 4 nga ginpatigayon kaina sa mga katapos ng Committee on Good Government and Public Accountability kag Committee on Agriculture and Food sang Kongreso. Suno kay 4th District Representative Juliet Marie Ferrer ang nga isa sa mga nagtambong sa masunod nga meeting o kung sa Huwebes sugdan ang pagpatigayon sang investigation. Suno kay Ferrer, si abang lingkod Party List Representative Stephen Paduano amo ang nagduso sang motu proprio investigation. Ginduso naman ni Ferrer ang pag-resign sang nabilin nga mga signatory sa Sugar Order number 4. Damlag pa, nag-resign na si Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian kasunod sang pagpagwa sang pahayag sang Malacanang nga iya illegal nga ginlagdaan ang Sugar Order number 4. Sini nga adlaw nag-resign si Roland Beltran bilang Miller's representative sa SRA Board. Health reason ang iya gincite sa iya nga resignation. Nagapadayo naman pungko sa pwesto kanday Hermenegildo Serafica bilang SRA Administrator kag Aurelio Gerardo Valderrama Jr. bilang Planters representative sa Sugar Board. Yara man sa briefing sanday Representative Dino Yulo sang 5th District kag Francisco Benitez sang 3rd District na nagtambong via Zoom. I just want to put on record as a representative from the province of Negros Occidental, one of the sugar producing provinces of our country. I would like to again ask all those who signed the Sugar Order number 4, which we think was illegal, they should resign po. Yun ang hinihingi ko. Gusto ko lang po iulitin yung aking request. Out of delicadeza, kasi nag-resign na nga yung iba nilang kasama. Sana mag-resign na rin sila. So that is a call for resignation for to those who are part of the board of directors of SRA. Yes, Madam Chair and Mr. Chair. That is duly noted. Sa number 3, taxi driver nga ginreklamo nga ng haras ang minor de edad nga pasahero, ginpasakaan na sa kaso. Na-file ang kaso nga Acts of Lasciviousness in relation to Republic Act 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act batok sa 60 anyos nga taxi driver. Sunod sa kay Police Lieutenant Arlene Torrendon, pamuno sa Women and Children's Protection Desk, ginapaabot nila ang pag-issue sa warrant of arrest matapos ang regular filing sa kaso kontra sa ginreklamo nga taxi driver. Ginugang ni Torrendon nga handa man ang WCPD office sa pagbato sa dugang nga reklamo batok sa amo nga driver. Nag-viral sa social media ang in-post nga video sang 16 anyos nga tagreklamo sa ginhikap sang taxi driver ang iya sining nga paa samtang nagasakay siya sa front seat sang taxi. Sa post, ginsiling sa minor de edad nga makapilas niya kabeses nga ginsaway ang driver pero wala ini nagpamati. Sa bulig sang taxi operator, nakilalaan ang driver tubtub nga napahalina sa iya nga trabaho. Pwede makaangot ang aton nga victim for the interventions no kung ano ang mga assistance nga ibulig sa iya, but eventually though kinanglan sugar i-process for psychological evaluation, it might be basta may mga effects sa iya ang nagkalatabo, but sad to say ang office naton is wala kita yung sang psychologist na ara na maka immediately matagaan naton siya sa assistance, so private ang psychologist naton na mag-proseso sila. Sa number 2,
4.3 million pesos nga balor sang iligal nga droga na recover sa buy-bust operation sa Bacolod City. Ang amo kuntani nga supply tuyo para sa Mascara Festival suno sa PNP. Masobra tunga sa kilos ang suspected shabu ang na-recover kagabi sa buy-bust operation sa Police Station 8 sa Purok Masinadjahon sa Barangay Pahanukoy sa Bacolod City. Dakop sa buy-bust ang subject na si Azer Villarosa, 36 anyos. Ginabulubanta nagabalor sa 4,380,000 pesos ang nakuha nga iligal nga droga kay Villarosa. Suno kay Pulisa Major Jory Puerto, hepe sa Police Station 8, si Villarosa ang isa pa sa ginadagdagan sang iligal nga droga ni Alex Soberano nga nasapuan patay sa Barangay Vista Alegre sang Hulyo 31. Ginpahayag man ni Puerto nga ang shabu nga nakuha kay Villarosa ang panigana na kuntani para sa Mascara Festival sa Oktubre, bangod sa ginapaabot nga mataas nga demand sang droga sa amo nga okasyon. Detained si Villarosa kag kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang iya nga atubangon. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. May 30 ka mga illegal structures ang ipadalaan sa notice of violation kag ginpauntat ang construction kag operation sa sulod mismo sa Northern Negros Natural Park. May report si Nico Delfin. Sang nagsugod ang COVID-19 pandemic, nag-inulot man ang mga illegal structures, mga resort kag kapehan nga natukod kag naga-operate sa sulod sang Northern Negros Natural Park. Suno kay Joan Herangaya, OIC Penro Officer kag Concurrent Park Superintendent, may masobra na sa 30 ka mga nagapanag-iya sang illegal structures ang napadalan sang notice of violation kag tigayon nga napauntat ang construction kag operation sa nasakpan sang NNNP. Especially sang ining gusto magbakal, gusto magpatindog sang balay is a challenge man sa Protected Area Superintendent Office. That is why nga every time nga may ara gani isang magpatindog nga wala sang legal nga documents, automatic na ga-issue na dayon notice of violation kag stoppage order. Sa pagsaulog sang Northern Negros Natural Park Day sa Gawahon Eco Park sa siyudad ng Victorias, nanawagan man ang mga opisyal sa Department of Natural Resources Office sa provincial kag local officials sa pagpabaskog sang tikang agod mapangapinan ang masobra 70,000 hectares nga kagulangan nga nasakpan sang 11 ka mga local government unit sa Northern kag Central Negros. Si 3rd District Congressman Francisco Benitez nagalaom nga sa bulig sa Protected Areas Management Board mahimo nga mapalapad pa ang nasakpan sang NNNP kundi napahamtang ang 3 ka mga watershed area sang probinsya. Kag kung pwede pagid gani padugangan no ang ato na forest cover because it has impacts on our environmental crisis, sa ato na climate change, sa ato na watershed. DNR has to help provide and capacitate the LGUs in terms of the kind of ordinances that they need to pass in order to properly regulate the development within the multi-use zone na subong obligasyon na sang LGU, hindi lang sang DNR. Kadungan sang NNNP Day, ginpatigayon man ang tree planting activity, trade fair, kag ang iban pa nga mga aktibidad sa Gawahon Eco Park nga among nagapanguna nga atraksyon sa Victoria City. Ginpahayag ni Mayor Javi Benitez ang plano sa pagtukod sang Gawahon Eco Park Development Authority sa tuyo nga mapasanyog pa ang turismo kag ang pag-amlig sa 24 hectares nga kagulangan nga sakop sang NNNP sa siyudad sang Victorias. So I think it requires legislative teeth para get mas may klaro authority. And we're seeing it as now recommended authority pa. So Victorias is 162 hectares. Only 24 is really allowable for development. The rest is protected. So with the 24 hectares, let's do our best to really, again, have that coexistence of conservation efforts and economic development. 2005 sang natukod ang National Integrated Protected Areas System o kon NIPAS-AC agod maamligan ang kapin 70,000 hectares sang kagulangan nga nasakpan sang Northern kag Central Negros. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes,
Maskara sa panaad ang ginapreparahan na kaginaabot nga makabulig pabalik sang pagpagsik sang turismo sa probinsya. May report si Nico Delfin. 3 man katuig nga wala na dayon ang Panaad Festival sa Negros. Pero sa sining nga Oktubre, ginapaabot nga magabalik ang kasanag kag kasadya sa Panaad Park and Stadium para man sa nahauna nga Maskara Festival sa Panaad. Si Mayor Javi Benitez nga mong presidente sang Association of Chief Executives sa Negros Occidental, natala na nga magasapol sa mga alkalde agud mahandaan ang selebrasyon nga ginalauman makabulig sa pagbalik sang kapagsik sang turismo sa probinsya. We're going to meet pa lang sa mga LGUs with that. So it looks like dako ang maskara hype and expectations. Ang iyang nobya nga si Sue Ramirez nagpasalig naman nga magatambong sa okasyon. Suno kay Sue, first time niya nga masaksiyan ang Maskara Festival, gani karon pa lang excited na siya para sa Oktubre. I would not miss it for the world. It's actually my first time also going to Maskara. Muna ang kinahambal ko sa mga tao, daw hilaw ko nga Ilongga, wala gid sa katakan ko sa Maskara. Hilaw gid. This is the first time and I'm very, very excited. And hopefully see you guys there. Si Mayor Albi Benitez ang naghinyo sa provincial government para magamit ang Panaad Park and Stadium. Gani masako naman karon ang ginahimo nga mga repair sa mga pasilidad para mahanda pati na ang mga booth sa mga local government unit sa nagahilapit nga okasyon. Nico Delfin para sa Digicast Negros. First time ni matabo kung matigayo no ang may may part ang Panaad Festival sa Maskara Festival sa Bacolod. Balantayan ta namin no kay ti syempre una bag-ol after 2 years. 3 years nga wala panaad. Wala panaad pero mabalik siya after sang hiatus ta bala sa mga tourism activities. Kag hindi ta kabalo kung ano gid mo exactly sa crowd kag kung ano ka excited ang mga pero at least mapapahagan-hagan ang tao sa plaza, sa Lacson, sa BCGC kitungod may panaad pagid nga venue. Damo kalalagawan. Kaaga po itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kag eksakto ang mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.